Iloy nga diversyon ang magtong-its na dakpan sang kapulisan. Ginabatyag tungod sa menopausal, isa sa ginatumod rason nga ginalingaw ang yakaugalingon nga magsugal. Yaring report. Sa baylo nga magpaliwaliwa sa baybay, ginpakamaayo ni Josephine Despojo nga sa tong-itan magpalipas oras. Ginakabig sini nga diversyon ang sabat sa malaing na pamatsyag dala sang iya menopausal stage. Bala ko lang sila thank you lang pag-complain nila sa amon. Okay lang na, mga church experience. Part of a growing up. Okay lang na. Mapilakad daw, may man na kayo para nga madisiplina man na. Duda ni Despojo, may kasilingan ini nga nagtimbre sa kapulisan agud nga mabisto ang iya kalingawan. Hindi lang sini mabaton nga ginabansagan pa nga numero 1 nga sugarol sa ila barangay. Mga kabataan makitaan sila muna ginahampang. Gamay pa makitaan na sila. Pag dako na sang ila po, bata nila, mambal sila ang apo nila, gampang si mama, si tita, si lola. Dugang libatadlan, ang pagkadakop kay Despojo mang inehemplo sa mapamatanon nga magpaiway sa malaing nga bisyo. Samtang, dakop pa ng 52 anyos sa si Romualdo Varga kag si Claribel Enrique, 52 anyos. Kung si Josephine, ginaakong iya kapaltahan, ang kasumpong sa tong-itan, nagdepensa nga wala kuno sang kahilabtanan. Wala ko kabalo mo. Kaya sa CR ko, wala ko kabalo. Hindi lang. Sa CR lang ko yung pagkatabo sa to, wala ko kabalo. Padayon ng kampanya sang Police Station 9 sa ilan nasakupan, ilabi na subo nga wala klase kag masami. Paborito nga tambayan sa masugarol ang malapit sa baybay. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.